Mga kapuso, madumduman pa bala ninyo ang makahalunusbong eksperyensya sa mga estudyante kag mga residente samtang nagatabok sa suba sa Kalinog, Iloilo? Halin nga amon ninigin balita kag gintutukan nga madala sa igtalupangod sang gobyerno probinsyal. Kamusta na ihan ang ginpasalig nga konkreto nga taytay? Si Darren Marie Sarmiento nakatutok. 2019 sanggin padulungan sang GMA Regional TV1 Western Visayas ang Barangay Alibunan, Kalinog, Iloilo. Personal ko nga nakita ang kabudlay sa mga residente, labi na sa mga estudyante sa pagtabok sa suba. Kung magdalom ang tubig, ginaputos sa mga estudyante ang ilabayo kag nagalangoy patabok para makakadto sa eskwelahan. Tuig 2013, sanggin guba sang Bagyo Quinta ang taytay nga nagasugpon sa Barangay Lunoy, Aglibakaw, Bado, Tuyongan, Kabunlawan kag Alibunan. Humalinsad to, antos kag peligro ang ginaatubang sa mga tawo sa ila pagtabok sa suba. Gindangop sang GMA Regional TV ang sitwasyon sa mga pumuluyo sa provincial government kagin painan sang budget ang pagpatindog sang taytay. Pabalo ako nga why siya madayon, why mata kundi may problema. Matapos ang malawig nga tuig, subong nga simana na human nagidman ang taytay nga madugay na nga ginahandom sa mga pumuluyo. Ngamon nga ang bridge ma'am, okay na siya. Hindi na siya malatayan subong ka mga tawo kung nagadalom na ang suba. Bisan pa nagkaulan, wala na sang kabalakan ang mga pumuluyo sa pagtabok sa suba, bangod konkreto na ang taytay. 3.2 million pesos ang balor sang proyekto sa idalom sang pondo sang PDRMO. Nagpasalamat din kami ma'am sa aksyon nila yon sa amon nga problema ma'am. Inyo sa inyong programa, GMA Network sa One Western Visayas, kay bangod sa inyo na talupangdan sa aton nga lokal nga pamunuan, para matigayon kag maaksyonan nila yun yung namon problema. Sa pagtukod sang bagong nga taytay, nahumanagid man ang handom sa mga residente nga mangin masulhay ang ila pagpanglakaton nga malayo sa peligro. Kapod kay Hans Desierto, Darren Marie Sarmiento, kagini ang akong special report.